Mula noon hanggang ngayon, ikaw po ang buhay nga Panginoon. Hanggang ngayon, dito kami nag-uupo upang naman magpatuloy naman kami sa open vlog video. Panginoon namin, mga nandun sa kalangitan at kapangyarihan sa lahat. Ibigay ihatag sa among Ginoo tanang ako sugabako Ginoo sa among nga pagpangabuhi sa daadlaw nga tanan. Ari nagatubang naman kami Japon sang tawag nga kabudayan sa pagpangabuhi. Ang gasolina wa gigihapon nagataas, aganubo gataas lagi ni ang diesel kang ang mga gasolina gataas gini gani gina buligi namon simong gatugyang simong balang araw. Ito ang aming vlog video ipuling nga prayer imo sagutin sa lahat naming pagbubuhay dito nga bigla lang ito mababa at magbababa pagid Lord ang iyong mga kuryente na aming use everyday, katulad ng mga electricity at ang prime water o water dito amin sa Bacolod ay hindi pa ito bumaba hanggang ngayon. Alam namin kayo po magbigay ng solusyon at ng bawat tao makapagtiwala kapag salig sa tanan nga mga sa Sinico kag sa prime water nga nagaserbisyo diri sa amon sa Bacolod City. Ginoo kami nga gamahanan Ginoo halin sa una hasta subong nagalaom kami ang tanan namon gipangamuyo i-granted mo ihatag mo sa amon ibuo mo sa amon ang milyon-milyon ang gawas-awas nga grasya sa amon nga panimalay kapag hidait ikalinong sa iya hatag sa amon ang tanan namon nga pamilya ara sa buong sa danom sa masakit tandugon mo nga mag-udula ina mag-ayo ina kabuga ang mga spirit nagawok na sila sa mga tao nga nagamasakit kagaila pa ni malay bugahi ko sa kabakod Ginoo kabalo kami Ginoo kadamo gid Ginoo sang among kakulangan sa imo gani ginabubo ko sa imo Ginoo ang tanan namon nga mga sala nga kuhaon mo Ginoo kag ginapatawad namo Ginoo tanan-tanan Ginoo ang mga tawo nga nakasala sa amon milyon orando pa Ginoo mo namon nga sala kag kuno dako man sa milyon kita sa mga sala sa tao ginapatawad na namon sila kay ikaw so simo isa o duwa tatlo ara ka kag ang tanang nga tawo nagaproblema ti ginatugyan na masimo ginatanan nga problema diri sa kapangabuhi sa pungsod sa Pilipinas kung paano kami makalikaw naman sa nga tawo nga gamo ang pangamuyo namon Ginoo nga hindi madayon ang mag sugod naman ang gira sa nasyon sa bilog nga kalibutan. Galblo kami posible simo kami proteksyonismo bulaan nga pakpak landong sa imo manto itanduga sa imo bulaan nga kamot kag pangunahuna kag paminsaron kag sa imo bulaan nga kamot nagrusong kamot ang presidente sa China nga magabag-o bag-o kag magahinulso sa tanan niya masala kag ang tanan nga mga paminsaron nga hindi amo madula kag mag-isa sa pagsalig simo kag ikaw gawmahanan nga hindi tudok sila panahon at igipusoon nga sila pinakamangyarihan ara kapag Ginoo nga yari nga amo gituuhan nga amo gid ang mga solbar sa tanan namong nga problema kun ando Ginoo katigasan tigipusoon ang China Ginoo kabay nga ikaw magapalumok sang iyang tigipusoon Ginoo kag magbag-o sang kusog kabakod nga ang pagpamatay sang tawo wala gina sang pulos Ginoo gani ginatugyang ginamosimo ang tanan nga mga paminsaron Ginoo nga mga tibo nga gusto nila maghari sila Ginoo sa bilog diri nga kalibutan nga maluhod sila ang tawo pero sige hapon nagapaningaw kami nga bisan paano makasalig kami ang tanan nga mga gapagdaog-daog sa amon sang amon nga kontra nga nasyon at China hindi na madayon tungod subong nga vlog video prayer kami simo ang tanan nga problema namon ginatugyan namon labi na ginoo sige hapon Ginoo nga ibang mga Pilipino nagakakulbaan ng Ginoo tungod sa padayon nga pag makita ang mga barko sa China diri sa amon sa pungsod sa Pilipinas nga may mga armado ini kay bakurbang bapor di kira ini kag pinakabaskog pa nga mga barko sa ilang lugar po sige hapon bisan na kabaskog sa barko kun pumagagyan sa sang Ginoo tandugon sa sang Ginoo mahuyang ina tungod ina nga mga bagay hindi ina pagbuot sang Ginoo kundi iya Ginoo sang iya mga kaaway gani kabalo kami nga wala gid sang makagahom gamahanan pa sa bunga tiempo kundi ang Ginoo ang tanan mga tawo gapangita sa kinagwala Ginoo buligi sa adlaw-adlaw nga tanan ang mga tawo nga gapangabuhi sa adlaw-adlaw nga pagsalig sa imo ibuo na sila tanan-tanan nga grasya Ginoo nga maabel sa iban maabil man nila Ginoo labi ang mga tawo sa bunga tiempo ara sa kapigaduhon kag mahal sa tanan nga balaklo nga di kakaon kabay ka maga-create mga milagro makatandog sa mga tawo may mga susubra sila pakabuhi kag magabulig Lord
halin sang una hasta subong umaapaw ang grasya ko nga minagatuo lamang sa imo kani ginatugyan namon ang tanan namon nga pagpangabuhi diri sa bahusang kalibutan labi na kisang mga tawo kapangita sa balay sa gyapon ang mga tawo na nasunugan ikaw gid mga tandog sa tanan nga pertiko sa tanan nga mga susobra sa mga buhi makashare sa ila grasya tungod sa mga batawo nga na kalasunugan sa ila balay nagkaladula na Ginoo kag nagkalatupok sang kalayo nakasunog Ginoo gani katugyan namon sa imo ang pagbinuligay ang pag-isa sang bilog Ginoo nga mga tawo nga Pilipino magaisa magpanalaytay ang dugo nimo dira ang dugo nimo agud mag-isa sila sa pag salig sa imo nga ikaw gid ang gamhanan halin sa una tas buhi tanan ginapangayo ginamon sa imo nakabugto nga sa Ginoong Jesucristo in Jesus name amen and amen.